aton kabuhi halin sa mahal nga Dios. Ano man ang magkinatabo sa aton sa 2022, inatanan sa kabot sang mahal nga Dios. Apang sa aton man nga bahin, kita nagatinguha kay nabatian naton kag nabalaan naton ang grasya sang Dios nga ginabugay sa aton. Ang importante sa aton nga bahin nga kita nagasabat, may response kita sa sinenggugma kag grasya sang mahal nga Dios. Nga kita man magigugma sa isa kag isa. Kag ang pagigugma sa isa kag isa, aton ipakita sa ginatawag naton nga Synodal Church. Na ginapanawagan sang Santo Papa Pope Francis na kita mag-inupdanay. Inupdanay kita pakadto sa kabuhi nga walay katapusan. Sa siling wala sing mabilin sa aton, kundi kita nagakaptanay sing kamot, nagaupdanay, gapanglakaton sa sining kadalanan sang aton nga kabuhi, padulong sa grasya sa mahal nga Dios, padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Sa mga kabombo naton, ako nagatamyaw sa inyo, Happy New Year. Kag pagsiling naton nga Happy New Year, ginaupdan ina sang aton nga pagpangamuyo. Pagpangamuyo gid, kaptan gid naton ang aton pagpangamuyo kag pagsalig sa mahal nga Dios. Sa pagkamatuod, kung kita nagakabuhi sa grasya sang Dios, may happiness gid kita. Para sa aton tanan, sa inyo tanan, nga kabombo naton. Happy New Year! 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 Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ano ang direkta nga health effects ang hindi gusto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang Bombo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bombo kay pabayluan ko sang iyasang Bombo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag
sang Bombo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sang una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini samtang ini To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, impunto, 6 sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition isang DYWB Bombo Radio Bacolod at sa Martes, Disyembre 28, 2021. Kagkaroon sa tunang mga Pangulong dinalaan sa top story of the day. Gobyerno sa Pilipinas magapanagtag sang 5,000 pesos sa kada pamilya nga nahalitan sang Bagyo Odette. Sa mga nagapanguna nga balita lokal, mga pamulyo sa Southern Negros nagakinanglan sang supply sang kuryente, tubig kag pagkaon. Presyo ng dressed chicken sa Negros Occidental nagsaka matapos ang paglabay sa Bagyo Odette. Balor sang halit kay ginbilin sang Bagyo Odette sa mga kasapatan sa Negros Occidental nagsaka na sa masobra 662 milyones pesos. Kontrata sang IPM Construction and Development Corporation bilang pribado nga garbage hauler sa Bacolod ginpalawig sang 4 ka bulan. 17 anyos nga babayi pilason kasunod sang shooting incident sa Guasang Balay sa barangay Pahanukoy. Samtang Mayor Isko Moreno nagpadala sang team sa Cebu City agad nga magbulig sa mga pumulyo nga apektado sang Bagyo Odette. Sa mga nagapanguno nga balita national, gobyerno sa Pilipinas na mag-release sang 6 billion pesos nga ayuda para sa mga komunidad nga apektado sang Bagyo Odette. Ceremonial signing sang General Appropriations Bill ginpaisol. Listahan sa mga kandidato sa 2022 elections target nga ma-finalize sang COMELEC sa Enero 7. Sa mga nagapanguna nga balita international, South Korea nagatag na sang emergency use authorization sa COVID antiviral pills sang Pfizer. Balita sa negosyo, mga pribado nga ospital sa Pilipinas ginaengganyo nga magpatigayan sang PhilHealth holiday. Balita sa pang NBA nagaplano nga magpatigayan sang in-season tournament. Balita sa entertainment, Dingdong Avanzado gindala sa emergency room matapos ginatake sang grupo sa mga buyog sa golf game. Kaag sa balitang espesyal, Prototype TV nga himo sang Japanese professor sarang madilapan agud masaburan man ang pagkaon nga nagagwa sa screen. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligad sa takna ng Saga. Ang amo nga pag-abi-abi sa inyo din mga mga bahin sa syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilisuan sang inyong mga radyo kag sumuman sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kag karon sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tag
balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo, Mary, Divine Grace, Moreno Coelho. Sa ito na nga top story of the day. Ginpayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga may bastante nga kwarta ang gobyerno agod nga magpanagtag sang 5,000 pesos sa tag sa kapamilya nga ginhalita ni Bagyong Odetta. Siya na talk to the people kagabi. Ginpayag sang Presidente nga bastante nang nasabit ka kantidad bilang bulig pinansyal sa mga nabiktima sang bagyo. Ginmanduan ni Duterte sa Department of the Interior and Local Government o kon DILG Secretary Eduardo Anyo nga pangunahan na nasabit kapag panagtag sang amo nga bulig pinansyal. Nagdangat na sa masobra 4 billion pesos ang ginpain nga kantidad para sa bulig pinansyal sa mga naapektuhan sang nasambit nga bagyo. Sa sulod sang 15 kadlaw pagkatapos nilang nasambit kapag panagtag sang amo nga kantidad. Ang problema, there is a law covering the power to declare a state of calamity so far as my office is concerned because it must be based on the assessment and evaluation and the report of the government on the ground. Ang problema yung assessment pati yung evaluation or even just to declare. Si Presidente Rodrigo Duterte. Sa piyak nga bahin, ginbasol ni Duterte ang layi para sa giliyon nga deklarasyon sa state of calamity sa tiyon nga magwaswas ang mga bagyo. Ginpahayag man sini nga nagakadugayan ang pagdeklarar sa state of calamity sa mga lugar nga ginagyan sang Bagyong Odetta. Ang kinahanglan pangahulaton ng damage assessment. Sulo pa diri, madugayan man gid ang assessment bagod masako ang halos tanan nga mga ahensya sa gobyerno sa pagsalbar sa mga nalitan sang bagyo. Ginpanugyan sini nga dapat gilayon nga maislan ang among lahi kung sa din hindi na dapat pagpangayoon gilayon ang assessment kung sa din makita naman kung ano kalala ang halit nga gintugas ang bagyo. Madumduman nga unanan nagwaswas ang Bagyong Odette sa Visayas kay sa Disyembre 21 lamang na deklarar ang presidente sang state of calamity. Yun ang unahin natin. Pera naman, so why magbigay ako ng the usual. I'm giving 5,000 per family. Yun ang pero just nothing. This itong pera na which I have gathered, the money that I have gathered so far would be sufficient for the assistance of 5,000 for everybody. Si Presidente Rodrigo Duterte. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 6 minutos ang nakaligad sa takna ng 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita lokal. Gipayag sang gobernador sang Negros Occidental nga kuryente, tubig kag pagkaon ang kinahanglan sa karon sa sur nga bahin sang probinsya matapos ang pagpadulong sa Sipalay City sang Biyernes. Sulo kay Governor Eugenio Jose Bong Lacson, supply sa kuryente gid ang mayor nga problema sa Southern Negros bangod kapin sa 200 ka mga main post ang nagkalatumba bangod sa Typhoon Odetta. Sulo kay Lacson, nakabaton ini sang bulig nagikan sa mga electric cooperatives sa Iloilo kag nagpadalaman sang manpower ang mga electric cooperatives sa probinsya agad nga makabulig sa pagpatindog sa mga nagkalatumba nga mga poste. Sunod diri, ginalauman nga magadangat pa sa isa ka bulan kag tunga ang hulaton sa mga pumuli sa Southern Negros atis makabalik ang kuryente. Nagapadal man ang mga pagbaton sa mga food packs kag tubig para sa mga evacuees. Sa karon, nagahulat ang gobernador sa National Housing Authority para sa ila financial assistance para sa mga partially damaged nga mga pulian. Sunuseya, 5,000 pesos ay gahatag sang NHA sa mga partially damaged nga pulian. Kag kung makaklaim na ang isa ka pamilya sang 5,000 pesos nga ayuda para sa partially damaged houses, hindi na sila maka-avail sa financial assistance para sa totally damaged nga balay sa masunod nga tuig. The concern really is power, the whole of Southern Negros, and 200 main posts actually fell. But we are already now receiving help from electric co-ops from Iloilo, and electric co-ops from within the province are also sending men to help raise the fallen poles. Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Nagapabilin sa establing presyo kag supply ang ginaihaw nga baboy sa probinsya sa Negros Occidental. Pag dako naman ang gintaas sa presyo sang dressed chicken. Sunod ka Provincial Veterinarian Dr. Renate Dicena, ang presyo sa baboy sa merkado ang yara sa 220 pesos tubtob 240 pesos. Masemi naman nga nagaihaw ang pamilya para sa ilang konsumo. Ilabi na sa Southern Negros Occidental. Bangod wala pa sang kuryente gani wala sang storage area. Paig ni Dicena nga nagdako naman ang konsumo sa lechon sang Northern kag Central Negros Occidental. Samtang gihapon sa masobra 2,000 ka mga baboy ang ginaihaw sa probinsya sa kada adlaw. Aminado man ini nga may gamay nga pagsaka sa presyo ilabi sa Southern na Negros Occidental.
Kung sa rin nanti isang pagwaswas ng Bagyo Odette, ang presyo ang yara sa 220 pesos, tubtob 240 pesos. Apag sa karon ini ang yara na sa 240 pesos, tubtob 250 pesos. Samtang madamo naman sa mga baboy nga linghod pa nga ginihaw para sa holidays. Apag dako naman ang nangin pagsaka sa presyo sang dressed chicken. Bungod sa pagnubos ng supply sang manok, transportasyon kasubong man sa pagmahal sang ice nga ginagamit sa pagpreserbar sang karne. Sa Southern Negros, halos 60 pesos naman ang ginsaka sa presyo kon sa riin. Gikan sa anay 180 pesos, nagadangat na sa 240 pesos sa labi ni sa banwas ng hinubaan, kag syudad sang Kabankalana. At isang pagwaswas ni Bagyo Odette, ang presyo ng dressed chicken ang nag-average sang 180 pesos. Ang supply, ara siya, but ang kalatanan sa pamilya, nag-iyaw sa ilang konsumo, kag ang presyo ta medyo stable siya sa 220 to 240. Especially sa South, kay wala kita sa kuryente, so hindi maka-store ang aton mga pumuluyo. So, ang gamay pa nga baboy, ginaiyaw nila, most especially ang lechon. Ako nga konsumo ang diri sa Bacolod, kag sa Northern and Central Negros. Nabaten sa Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Reynante Dicena. Target sa Provincial Veterinary Office sa Negros Occidental nga mapagwa sa Webes ang final report tungod sa damage na ginbidin sang Bagyong Odette sa probinsya. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Provincial Veterinarian Dr. Reynante Dicena, ang balor sa napatay ng mga livestock sangyera na sa balor 405,800,300 pesos kung sa din ini may pagsaka sa 43 million pesos kung ipanggid sa nakaligad nga simana. Samtang yara naman sa 10 million pesos ang ginasaka sa kalitan sa infrastruktura. Gikan sa 608 million pesos ang nakaligad nga simana, ang kabugusan nga kahalitan sa sektor sang livestock ang nagdangat na sa masobra 662 million pesos. Paatag ni Dicena nga ang report ang hindi pa kompleto, ilabi na nga may mga lugar pa sa banwas sang ilog kag syudad sa Sipanay nga wala pa masulod sa mga monitoring officers kag mga para-vets. Gilatinguan naman sang Provincial Veterinary Office nga matapos ang assessment antes magtako pa ang tuig. Gimpahig sa Provincial Veterinarian sa Negros Occidental nga hindi malikawan ang pagmahal sa mga presyo sa mga produkto bisan pa nga yara sa state of calamity ang probinsya. Suno kay Dicena, ang mga chairman sang Price Control Committee sa mga lokal o local government units kag mga local chief executives ang may nagkalain-lain nga pag-implementar sa pagbantay sa presyo santo sa Department of Trade and Industry kon DTI kag Department of Agriculture kon DA. Payag ni Dicena nga nagabago ang supply chain sang basic commodities kon mayara sang mga damages sa infrastruktura. Price Control Committee, mga local chief executives, ang mga barangay kapitan, galain-lain na ang pag-implementar sa mga polisiya sa gobyerno through the Department of Trade and Industry, no, kag sa DA. Ang supply chain ga bag-o tungod sa mga damage ka infrastructure. Ang aton nga mga commodities sa beef, mga processed meat, nang lanong giniya sa kuryente. The fastest nga maka-restore ang kuryente, dira ma-stabilize ng price. Si Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Reynante Dicena. Iga-extend sang 4 ka bulan ang kontrata sang IPM Construction and Development Corporation sa paghakot sang basura sa syudad sa Bacolod. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Dindo Ramos, Chairman sa Committee on Laws and Ordinances sa Sangguniang Panlungsod, mag-expire na kuntani ang kontrata sang IPM Construction and Development Corporation sa katapusan sang Disyembre apang ila iningan iga-extend tubtob sa Abril agud mahatagan sang tion ang bidding para sa masunod nga tuig. Suno kay Ramos, inimang Disyembre na naaprubahan ng budget. Suno sa iya, ginapahanugutan man sang layay ang extension sang kontrata kag magapabilin lamang ang rate sini kada bulan. Nagahingyo man nini sa kompanya nga himuon ang ila obligasyon sa idalom sang kontrata. Kaklarohon ang mga ginapangayo sa mga pumuluyo. Ginainganyo man sang konsehal ang iban pagid nga korporasyon nga makigbahin sa bidding para sa masunod nga tuig agud ila makonsiderar kung may mas manubo nga rate para sa pagpanghakot sa basura sa syudad. Pinason ang isa ka 17 anyos nga babayi sa pagpangluthang nga nagluntad sa gwa sa Puluyan sa Procbantod, Barangay Panukoy, Bacolod City kahapon. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Cipriano Hapitana, lolo sang biktima, naglagaw ang apo sini kang bata ni Marvin Viso ang kilala lamang kay Kim, apang mula na nakabalik ang bata sang sospetsado. Sulo kay Hapitana, nagapati si Viso nga yara sa ila pulian kay ginatago ang iya nga bata gani sang Domingo sa gabi, nagalibot-libot na ini sa ila balay. Kahapon sang aga nagambal ini nga kung sinong magwa sa balay iya pagatiruhon sang sulpaka. Sulo kay Hapitana, nagwa ang iya bata nga lalaki kay gini ang ginlagas ni Viso kani silang nagwa tanan lakip na
mga kabataan. Wala lamang lolo nga mang lutang si Viso bangod may mga minor de edad apang paday ng ini nga nagpalupok sang sulpak sa ila kag naigo ang apo sini nga 17 anyos nga kilala kay Johanna sa nataong bahin sang iyalawa sa grenini nga gindala sa balay bulungan sa nagakaigo nga pagbulong. At large naman ang sospetsado. Nakuha sa crime scene ang isa kay empty-fired cartridge case ka sang 12-gauge shotgun kay isa ka live ammunition sang 12-gauge shotgun. Naghayo naman si Viso sa sospetsado nga tubangon ang iya responsibilidad bangod minor de edad ang iya nga nahalitan. Kagabi, tinagulong ido, galibot-libot di siya o. Tapos pag-aga, tang aga ya, gabantay di siya sa gwa kung sino lang kung magwa sa mall. Pero niya, may sulpak sa nadala. Tinagwa ang laki kong nga bata, dinagas siya. Abi ni andol sa bomba. Dumalagan sa kumpa. Nilagas ko ito ni Kor. Kung dito guluwa kami, basta mga bayi. Palupokin doon. Ligo nga po kung isa. Si Cipriano Hapitana, lolo sang biktima. 8 ka mga anay miyembro sang New People's Army ang nagsurrender sa kampus ng 62nd Infantry Battalion sa Barangay Libas sa Isabela. Sa interview sa Bombo Radio kay 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. Sa 8 ka mga anay rebelde, 6 diri ang lalaki kag 2 ang babae. Sila ang mga miyembro sa Communist Terrorist Group kag kalabanan niya sa idalom sa Central Negros 1. Nalakip sa mga nagsurrender ang isa ka squad leader, vice team leader, financial logistic kag isa ka pinuno sang organizing group. Suno kay Pasaporte, sila nagsulod sa grupo matapos gimpromisahan sang duta kag sweldo nga wala man natuman. Ginhadlok man sila sang mga NPA suno siya nga sila ang patyon sa mga militar kung sila ang mag-surrender apang nakitaan man sa mga ini ang naging kaimtangan sa una na nga mga nagbalik sa sabak sang gobyerno. Suno sa iya, mapaidalong pa ang mga ini sa proseso agud nga mahatagan sang nagakaigo nga skills kag mabuligan ang mga ini nga makabalik sa normal nga pagpangabuhi. Gindugang man sini nga sila ang may mabaton man nga financial assistance nagikan sa gobyerno. May 8 kita ka former members na ni ka NPA. Sila of course connected with the Communist Terrorist Group NPA. So formally sila kahapon nag-surrender sa headquarters ka 62 IB sa Barangay Libas. Nabatian si 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. 15 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga sa iban pang balita lokal patigayunon. Subong nga daw tubtubwas ang Philippine National Police Academy Cadet Admission Test sa Bacolod City National High School. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Abigail Donasco, ang Deputy Spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, tag-isa lang ka batch ang magakuha sang pasinawan sa Disyembre 28 kag ikaduhang batch ang magakuha sang exam Disyembre 29. So kay Donasco, ang examination ang pagapangunahan sa Philippine National Police Academy PNPA cadets nga nagikan sa Bacolod kag Region 6 kag mga officers sang Negros Occidental. Nagpanumdum naman sa Donasco sa mga aplikante nga magpadulong ang mga ini antes sang alas 7 sang aga agud nga mausisa ang ilang mga requirements antes makasulod sa ila classroom. Ang examination ang magalawig sang tubtob 4 ka oras. Suno kay Donasco, wala pa ni baluan kun pila ka mga aspirant ang magkakuha subong adlaw. Nagalam naman si Donasco nga makapasarang tanan nga magakuha sa exam bangod sa isa ini sa ka-requirements agud nga maka-proceed sa training. Bukas po is magkakaroon ng PNPA Cadet Admission Test. So, pupunta po ang mga nalista nabigyan po ng piece of examination, lahat po ng lista. Mag-exam po sila. May 2 batches po tayo bukas at saka sa susunod na araw. It will be a 3 to 4 hour examination. Sinokpo Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. Para sa katapusan nga balita lokal, patay na sa masapuan ng isa kalalaki kag ginapatihan nga nalumos sa Purokten, Barangay Poblasyon, Banwas, ang Kawayan. Sa interview ng Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Norberto Barniso, hepe sa Kawayan Municipal Police Station. Ang biktima ang gikilala kay Roger Lapos, 52 anyos kag nagapuyo sa nasambit nga lugar. Sa tos investigasyon sa mga kapulisan, naginom-inom pa ang biktima sa balay ni Irene Santa Ana. Kag tuman ini kahubog sang maghalin papauli siya puloy-an 2 ka kilometros ang kalayon gikan sa abo nga balay. Suno kay Barniso, madulom kag badanlog ang alagyan sang biktima papauli kag ginalantaw nga nahulog ini sa kanal nga nagadalom sang 12 ka tapaka kag didto nanalumos. Nagatuwad siya lang, nagatatsob, nakadanlog siya sa kanakay mo, tamaan siya kahubog. Tamaan siya kahubog, hindi na di siya isuot magtuli, dali according ano siya, nabdesi, hindi siya kamang sa kanakay pupuli. Nabatian si Police Lieutenant Colonel Norberto Barniso, ang hepe sang Kawayan Municipal Police Station. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio. Bombo. Gindayaw ni retired PNP
To all Star Nation and Bombo, we all would like to greet you. Si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish, Capitol Heights sa iya New Year's message. Sa mga kabombo naton, magasulod kita sa bago nga tuig 2022. Way kita makahibalo kung ano ang nagahulat sa aton sa sining tuig 2022. Apang magasulod kita sa sining tuig, bagong tuig nga may pagsalig. Trust and confidence. Tungod kay ining aton pagsalig na sandig sa mahal nga Dios. Dios nga wala nagapabaya sa aton. Aton dumdumon permi ang hambal sang aton Ginoong Hesukristo. Ako amo ang dalan, ang kamatuuran kag ang kabuhi. Isandig naton ang aton kabuhi sa mahal nga Dios. Sa paggiya sang Espiritu Santo, sa pagbaton kabuhi halin sa mahal nga Dios. Ano man ang magkinatabo sa aton sa 2022, inatanan sa kabot sang mahal nga Dios. Apang sa aton man nga bahin, kita nagatinguha kay nabatian naton kag nabalaan naton ang grasya sang Dios nga ginabugay sa aton. Ang importante sa aton nga bahin nga kita nagasabat, may response kita sa sinenggugma kag grasya sang mahal nga Dios. Nga kita man magigugma sa isa kag isa. Kag ang pagigugma sa isa kag isa, aton ipakita sa ginatawag naton nga Synodal Church. Na ginapanawagan sang Santo Papa Pope Francis na kita mag-inupdanay. Inupdanay kita pakadto sa kabuhi nga walay katapusan. Sa siling wala sing mabilin sa aton, kundi kita nagakaptanay sing kamot, nagaupdanay, gapanglakaton sa sining kadalanan sang aton nga kabuhi, padulong sa grasya sa mahal nga Dios, padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Sa mga kabombo naton, ako nagatamyaw sa inyo, Happy New Year. Kag pagsiling naton nga Happy New Year, ginaupdan ina sang aton nga pagpangamuyo. Pagpangamuyo gid, kaptan gid naton ang aton pagpangamuyo kag pagsalig sa mahal nga Dios. Sa pagkamatuod, kung kita nagakabuhi sa grasya sang Dios, may happiness gid kita. Para sa aton tanan, sa inyo tanan, nga kabombo naton. Happy New Year! Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ano ang direkta nga health effects ang hindi gusto nga paggamit? 21 minutos na nakaligad sa tak ng kadasi sa aga. Padayon ka mga nagapamati, nagatanaw, diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo, Mary, Divine Grace, Moreno Coelho. Sa dugang pa nga mga balita, buhi ang bayanihan spirit sa mga miyembro sa Manila Disaster Risk Reduction and Management Office nga ginpadala sa Cebu City agad nga magbulig sa clearing operations kasubong man sa provision sa potable water sa mga residente nga apektado sang Typhoon Odette. Gin-deploy ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso ang 16-man team sang MDRRMO nga handa nga mag-celebrate sang Christmas nga malayo sa tag sa kapamilya samtang nag-service ang labi nga kinahanglan sa mga Cebuanos nga matinlo nga tubig. Ginapahayag ni MDRRMO Director Arnel Angeles nga ang 16 members sang MDRRMO may
tatlo ka batches ang nag-abot sa Cebu City sa Disyembre 22, 23 kag 24 kag nga gabi sang Pasko. Kalabanan sa mga personal nga nagigid sa nagkalain-lain nga grupo sang fire volunteers sa Manila sa 16 nga personnel. 12 sa mga miyembro sang MDR-RMO ang ginasayn sa clearing operations sa mga debris kag mga natumbang nga mga puno ginbinin sang Typhoon Odette, samtang ang 4 ang in charge sa water purification robots nga gindala sang team. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 23 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 6 aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita nasyonal. Natalana nga magpagwa ang gobyerno sa Pilipinas sa katapusan nga tuig sang 6 billion pesos nagikan sa 10 billion pesos nga gin-commit ni Presidente Rodrigo Duterte para sa relief efforts sa mga komunidad nga napektuhan ni Typhoon Odette. Ginpayag ni Acting Budget Secretary Tina Rose Marie Canda nga 12 billion pesos nagikan sa contingency fund ni Duterte ang napagwa na kung sa diin ang 1 billion pesos ginpagwa sang Biyernes samtang ang 1 billion pesos sang Lunes. Ang 4 billion pesos nga talan nga ipagwa sa bunga semana sa lokal nga gobyerno kung sa diin pagasiguro nga ang pondo ang makalabot sa mga benepisyaryo sa mga lugar nga nahalitan sang bagyo. Ang nabilin nga 4 billion pesos ang iga-release sa 2022 kag kuhaon sa 5.24 trillion pesos sa 2022 budget kinatala nga pirmahan ni Duterte sa Disyembre 30 suno kay Senator Christopher Bongo. Suno kay Kanda, ang paggamit sa Calamity Fund o DRRMF, Disaster Risk Reduction and Management Fund, ang mayira sa proseso sa nakaligid nga bagyong Odette. Gin-prioritize sana isang presidente ang mga biktima sa bagyong Odette. Ginpayagman ni Kanda ang relief efforts sa mga padayon. Sa tinaligdan nga si Mana, ginpayag ni Presidential Spokesperson Carlo Nograles nga si Duterte ang nagpangako ang magatipon sang 10 billion pesos agod nga ibulig sa mga biktima sang Typhoon Odette. Isa kadlaw matapos magbisita ini sa mga biktima sa bagyo sa Cabancalan City, Negros Occidental. Pinakabahin sang Visayas kag Mindanao ang tuman nga napektuhan sang bagyo Odette nga nagsulod sa pungsod sang tinalikdan man nga si Mana inang nagwa sa Philippine Area of Responsibility matapos nga magtuga sa total devastation sa mga lugar nga iya ginagyan. Gin-postpone ang ceremonial signing ng General Appropriations Bill o GABA nga nagaunod sang 5 trillion pesos budget para sa 2022 suno kay Senate President Vicente Soto III. Apang nga Malacanang ang wala man naghatag sang rason sa likod sang pag-reschedule sang pagperma sang 2022 budget. Sang Webes, ginpahayag ni Soto nga ang tuig o konsang ang 2022 GABA ang napadala na sang Kongreso sa Malacanang. Magluwas sa hagna para sa 2022 national budget. Ginpahayag ni Soto ang pagperma sang iban pa nga mga pagsulundan kalakip na ang paghimo sang hagna sang Department of Migrant Workers ang na-reschedule man. Una na ginpahayag ni Department of Budget and Management Officer in Charge Tina Rose Canda nga ginalantaw nila nga napermahan ni Duterte ang hagna sang budget para sa 2022 sa subong nga semana. At least matapos ang tuig, ang presidenteng dapat mapermahan ang proposed 2022 national budget. Bangod ko hindi ang gobyerno ang mag-aoperar sa idalom sang reenacted budget o kung national budget nga ginhimo kag ginaprobahan para sa fiscal year 2021. Ginalantaw nga iga-finalize ang Commission on Elections o COMELEC ang opisyal na listahan sa mga kandidato para sa 2022 elections sa Enero 7 kag ang pag-print sa mga balota ang umpisahan na Enero 15. So kay COMELEC spokesperson James Jimenez nga ang nasabit kay mga petsa ang ila ginalantaw kasubong man ang target. Dugang pa ni Jimenez nga ang desisyon sa petisyon nga i-cancel ang Certificate of Candidacy o petisyon sa pagdeklarar sa aspirant bilang nuisance candidate ang mag-resolba sa COMELEC Bank antes ang nasabit nga petsa. So kay Jimenez, ginalantaw nila nga matapos nila ang mga kaso sa unang semana sang Enero. Ginalauman man nga mapagwa ang tanan nga desisyon bagod bayera sila sang tubtob sa Enero 7 agod nga matapos ang tanan agod nga hindi maulihi ang printing nga gani sulod pa sila sa ilang nga gintalakat na nga slack time. Sa dinaliktan nga Biyernes ang COMELEC nga nagpagwa sang updated tentative list sa aspirants sa 2022 national kag local polls. Ang certified list sa mga kandidato ang ginpost na sa poll body sa Biyernes kag ginpakita ang numero sa presidential aspirants nga nagdubo sa 15 nga ginbase sa inisyal nga listahan nga ginpost sa Oktubre 29. Samtang ang tentative list ng vice presidential aspirant ang ginapanubuan man sa Siyam nagikan sa 28. Ginpagwa man sa poll body ang tentative list sang 70 ka mga senatorial aspirants, local candidates kag accredited party list groups. So kay
Jimenez ang magkikaka sa tentative list ang hindi na makonsiderar nga opisyal nga listahan sang mga kandidato sa palabuton nga piniliay. Apa ang pila sa mga nalakip sa listahan ang mahimo sa gihapon nga makakas depende sa desisyon sang COMELEC sa ilang mga pending nga mga kaso. Sa piyak nga bahin, ginatag ni Jimenez nga ang mga nagapangatubang sang disqualification cases ang mahimo sa gihapon nga malakip sa opisyal nga listahan sa mga kandidato bago din nga petisyon ang mas komplikado sang sa pag-file sang cancellation sang ZOZ o kompetisyon sa pagdeklara sa aspirant bilang nuisance candidate. Sa certified list sa mga kandidato ang ginpost sang COMELEC sang tinalikdan nga Biyernes, ginlaki pa ang poll body ang 171 party list groups kag nagbinin sang 5 ka bakante nga posisyon sa pinakauling nga bahin sang dokumento. Para sa katapusan nga balita nasyonal, nakahanda na ang Commission on Elections nga magpatigayon sang mock elections sa 34 barangays nationwide sa Miyerkules at Disyembre 29. Sunay COMELEC spokesperson James Jimenez nga pagabuksan nila ang proceedings sa media, citizens, armed groups kag pila ka mga political parties. Ang mock polls ang patigayonon na ako ng patigayon na simultaneously human alas 7 sang aga tutob alas 5 sang hapon sa mga masunod nga lugar. Sa National Capital Region, 2 ka barangay sa Pateros, 2 ka barangay sa Taguig City, kag 2 sa Pasay City. Sa Isabela, 2 ka barangay sa Kawayan City kag 2 sa Cordon. Sa Albay, 2 sa Legazpi City kag 2 sa Pio Duran. Sa Negros Oriental, 2 sa Dumaguete City kag 2 sa Zamboanga. Sa Leyte, 2 sa Tacloban City, 2 sa Baybay City kag 2 sa Palampona. Sa Maguindanao, 2 sa Cotabato City, 2 sa Sharif Agua kag 2 sa Buluan kag sa Davao del Sur. 2 ka barangay sa Digo City kag 2 sa Barangokon, 2 ka barangay sa Sulop. Ginpahig ni Jimenez nga ang test ballot ang may takos nga 30 inches ang kalabaon kag magaunod sang hindi matuod nga pangalan sa mga kandidato. Ang mga pangalan sang national kag local candidates ang printed sa atubang nga pahina o nga page sa balota samtang ang pangalan sa mga party list ang nabutang sa likod. Pila sa mga detalye nga dapat i-obserbar sang COMELEC amo ang Voters Assistance Desk nga ginhimo agud sa mas mahapos nga pag-access ang voters information. Ginpahig ni Jimenez nga evaluate Manila ang paghangop sa publiko ang sa emergency accessible polling places kag sang isolation polling places kasubong man ang setting sa sulod sang classrooms o polling areas. Ika-livestream naman sang COMELEC ang mock elections. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligid sa takdang alas 6 sa aga. Kagkaroon sa mga detalye na sa mga nagapangulo nga balita international. Kadto kita sa South Korea. Ginataga na sang South Korea sang emergency use ang COVID-19 antiviral pills ang Pfizer nga Paxlovid. Sunod sa Ministry of Food and Drug Safety, ini ang labing unang pill nga ginpakilala sa nasambit nga pungsod matapos ang paghalog sang restrictions sa Nobyembre. Ginbalik sang South Korea ang paghugot sang restrictions subong nga bulan sa Disyembre pagod sa pagsaka sang kaso sang Omicron coronavirus variant. Ginpay naman ni Drug Safety Minister Kim Gang-lip nga kumbinsido sila sa nga ang oral antiviral treatment ang manikawan ng pag-suprer sang mas seryoso nga masakit nga sa mga pasyente nga nalatnan sang COVID-19. Ang nasabit nga bulong ang paggagamiton sa mga yera sa husto nga edad nga mga pasyente o kung mga bata nga nag-edad 12 anyos nga may yera sang kabugaton nga 40 kilos pasaka nga nagasuprer sang mild to moderate symptoms. Sa Milan, Italy, ginreport sa Italy ang 142 coronavirus-related deaths kahapon batok sa 81 o 81 sang isa ka adlaw. Sunod sa Health Ministry, maabot mga daily tally sang bagong infections nga nagsaka sa 30,810 nagikan sa 24,883. Nakarecord ang Italy sang 136,753 ka mga napatay nga naangon sa COVID-19. Humalin sa nagumpisa ang outbreak sa bulan sa Pebrero. Sa nilalikdan nga tuig ang ikaduwa nga pinakataas sa Europe matapos ang Britain kag ikasyam sa bilog nga kalibutan. Ang pungsod ang nakareport sang 5.68 million nga kaso to date. Ang mga pasyente sang COVID-19 sa ospital ang wala malakip nga sa mga yara sa intensive care nga nagdangat sa 9,723 kahapon kumparar sa 9,220 sang nakaligad nga adlaw. Kag sa katapusan na nga balita international sa Italia, may patigyan nga misa si Pope Francis sa Vatican sa Italy sa Disyembre 31 atis magtakop ang tuig 2021. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay international correspondent Jeff Venus Lagos direkta sa Italia, masaming alas 5 sang hapon nagasugod ang misa ang ginapatigan sang Santo Papa sa pagsulog sang bagong tuig. Sunod diri ang makasunod lamang sa Vatican Church amo ang mga naka-avail sa ticket apang kung mayara pa sang bakante nga
pwesto, ginapasunod man nila ang mga tawo bangod sa COVID pandemic. Suno kay Lagos, required gid ang pagsuksok sang face mask sa Vatican. Suno diri, nagapatigay man sila sang countdown kada Disyembre 31 kakay sa tinalikdan nga tuig kung sali nagpadulong sila sa Circus Maximus kag maigipatigan nga concerts kag mga aktibidad sa pagsaulog sang New Year. Kalapanan sa mga publiko sa Italia, nabakunahan naman bangod ang mga trains, buses, kay iban pa nga boats ang transportasyon sa pungsod ang nag-require sang vaccination card. Ang makasulod sa Vatican Church, hindi siya maka-avail siyang ticket. Pero kung hindi ka man ka-avail po, kung may bakante pa bala, pasudlan mo lang nila. Eh, normal na din po gawi sa mga tao, di mabukod. Si Bombo International Correspondent Jeff Alvinas Lagos, direkta sa Italia. Para sa aton nga business news, ginainggan news ang Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated. Ang mga miyembro sini nga mag-obserbar sa PhilHealth Holiday. Sa Enero, agad suportahan ang mga hospital sa pagprotesta sa mga wala na bayaran nga claims. Pila ka mga health institutions sa unang nga nagpahayag nga ila ginalantaw ang non-acceptance ng PhilHealth reimbursements matapos na delay ang bayad sini sa tion sa COVID-19 pandemic. Humalin Enero 1 tubtob Enero o kung na humalin sang Enero 1 tubtob sa katapusan sang bulan. Ginahangkat ang mga miyembro sang nga PAPI nga hindi magbaton sang PhilHealth deductions para sa health services suno kay PAPI President Dr. Jose Rene de Grano. Suno kay de Grano, iniagod ila mapakita ang suporta sa ilang mga kaupod nga ospital. Ginugang man sini nga hindi sila magadidak sa PhilHealth benefits. Suno kay de Grano, hindi tanan nga health facilities ang gilayon nga makahukas sa nga PhilHealth. Agod ang pila ka mga serbisyo ang nagadepende sa bayad ng gikan diriya. Sunod diri, posible nga magbugat para sa iban nga ospital ang magali gilayon na bangod may mga serbisyo nga dependent sa PhilHealth. Kag sa karon ilag igapakita nga ilag ginasuportahan ang mga ospital nga naghalalin na. Nagdako ang PhilHealth claims sa tion sang COVID-19 pandemic. Bangod gina-cover ang mga pasyente nga natapikan sang virus depende sa kung ano kalala ang kondisyon siniya. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylong nga 50 pesos and 2 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylong nga 6 pesos and 41 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylong nga 36 pesos and 80 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian Rial may baylong nga 13 pesos and 32 centavos. Kag ang isa ka Euro may baylong nga 56 pesos and 63 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded na gabalor sa 56 pesos and 70 centavos. Totoo 59 pesos and 70 centavos. Ang premium na gabalor sa 56 pesos and 70 centavos. Totoo 60 pesos and 70 centavos. Ang diesel na gabalor sa 45 pesos and 10 centavos. Totoo 47 pesos and 25 centavos. Para sa ating sports news, ginadiskusyonan sang NBA kag Union sa mga manughampang nga ilakip sa annual league calendar ang isa ka in-season tournament agon mapalipot ang season sang 4 ka games. Kung makasugtan nini sang liga kag National Basketball Players Association, ang tournament ang igadugang sa league calendar sa 2022 to 23 season. Ang proposal ang ginadiskusyonan sang duwa ka mga sides lakip na ang 30 ka mga teams nga magakompete sa pool play portion sang tournament bilang kabahin sang regular season. Ang 8 ka mga teams nga may top record sa maghampang sa isa ka single elimination tournament nga magatakop antes ang holidays kag ang regular season ang makaangkon sa 78 ka games sa baylo sang 82 sa idalom sang plano. Malakip naman ang financial incentive sa mga manughampang nga may balor $1 million o kon na 50 million pesos per player sa madaog nga team. Apang suno sa report, dapat nga balansihon sang liga kung ano ang maganar sini sa television kag sponsorship revenues. Batok sa kung ano ang madula sa team paagi sa pagbuhin sang games. Si Commissioner Adam Silver, ang isa ka enthusiastic supporters ng ideya kag nakalataw kung paano gin-embrace sa mga fans ang European soccer ang in-season tournaments. Ginalaw man nga diskusyonan sang NBPA ang ideya sa winter meeting sa Pebrero sa All-Star Weekend sa Cleveland. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 36 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 6 aga. Kagaron sa ito naman, showbiz news. Gindala ni Ding Dong Avanzado sa emergency room matapos, gindala si Ding Dong Avanzado sa emergency room matapos inatakis ang grupo sa mga buyog sa golf game. Sa Instagram, ginansya sa iya asawa nga si Jessa Saragosa ang balita pagi sa pagpakigbayan sa retrato kaupod si Ding Dong samtang nagahigday ni sa hospital bed. Sa caption ni Jessa, gipag sininga ang natabo ang isa
usa sa mga hindi nila malipatan kag makakilibot nga eksperyensya nga ilang nga naengkwentro bilang isa ka pamilya. So sa iya, ginatake sa mga buyog si Dingdong sa iya golf game sang Domingo kag nagpauli ini nga nagalain ng pamatsag kag nagasululuka. So kay Jessa inyang labing unang nga tion nga nakita ng bana nga tuma ng pagsululuka. Gindugang man sini nga siya ang nagakahangawa nga makangkon sa nga anaphylactic shock si Dingdong bangod sa venom nga nagikan sa kagat sang buyog. So kay Jessa masobra sa 40 ka mga kagatang naagob sa iya bana sa bilog sini nga lawas kag kakalabanan diri ang nahamtang sa iya likod. So siya again kumbinse sini si Dingdong nga magpadulong sa ospital apang hindi luyag sang bana. Maayo na lang bangod nga nagpamati ni sa iya bata nga siyang ginakigan antes pa nagsunod kag nagpadulong sa emergency room kung sa din siya ang ginatagan sang makusog nga mga bulong paagi sa IV. So sa singer nagahawag pa makinadtad sini labi na sa iya isa ka mata nga medyo nakasira o kon nakasira pa sa gihapon. Nagpasalig naman ini nga maayo na ang kondisyon sa iya bana kag nagapangamuyo sila sang madasig o kon nagapangamuyo sila para sa madasig sini nga recovery. Nagpasalamat man si Jessa sa ilang mga abyan nga nagpadala sang best wishes para kay Dingdong. Para sa aton nga Bombo Health News, uso sa karon ng eyelash extension. Bungod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga milok ka. Apang kahibalo bala kamo sa mga risgo siniya. Ang natural nga milok ang nagaprotekta sa bata-batok sa yabok kag mga debriya. Gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diriya. Apang sunod sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa matakon sa diina. Ginapagwa ang mga particles sa panginapasulod ang moisture. Magluwas diriya, makatuga pa ini sang iba nga problema kaangay sang allergic reactions. Kalabanan sa mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatugas sang allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot siniya. Posible man ini nga tunaan sang dry eye, sty kag infection. Bangod sang abak o kon bangod ang higko o kon bakterya ang nagakatrap sa eyelash extensions. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time at 39 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Kagkaroon sa ito naman nga balita nga espesyal. Hindi na bago ang makakita sa nagkainayan nga pagkaon sa screen. Apang nakabati ka na bala sa isa ka prototype TV nga kundi lapan ang pagkaon nga nagagwa sa screen. Masaburan mo man ini. Isa ka Japanese professor nagdevelop sang prototype leakable TV screen nga makasunod sa flavor sa pagkaon kag naghimo sa isa katikang padulong sa multisensory viewing experience. Ang device ay ginatawag Taste.tv o kon TT-TV ang nagagamit sa isa ka carousel sa napulo ka mga flavor canister sa ginhalo o kon ginsama o kung makahimo sa sabor sa isa ka partikular nga pagkaon. Ang flavor sample na nag-roll naman sa hygienic film sa babaw sa flat TV screen agud matilawan sa mga viewers. Sa karon may mga yara sang ginapangatubang nga COVID-19 ang iningasay sang teknolohiya ang makainhan sa pamaagi kung paano makakonect kag maka-interact ang mga pumuli sa gwaso kay Meiji University Professor Home Miyashita. So sa iya, ang goal ang mga imposible para sa mga tao nga makaangkon sang eksperyensya nga kaangay nga daw nagakaon sa isa ka restaurant sa piyak nga bahin sang kalibutan apisar nga nagatinan ilang ini sa iya puloy-an. Si Miyashita ang nagatrabaho ka para isa ka team nga ginakipan sang 10 ka mga estudyante nga nakaproduce sa nakilainan nga variety sang flavor related devices lakip na isa ka tinidor nga mas nagapanamit sa pagkaon. So diri iya ginhimo ang TT-TV prototype sa nakaligad nga tuig kag ang commercial sini o kon commercial version sini nagabalor sang 100,000 yen o kon sa 43,000 pesos. Ang potential application ng ginalakipan sa distance learning nagikan sa sommeliers kag cooks kag tasting games kag quizzes. Nagapakigaot pa niya sa mga kompanya tuwi sa paggamit sang iya spray technology para sa applications kaangay sa isa ka device nga maka-apply sang pizza kon chocolate taste sa isa ka slice sang toasted bread. Nagalaw niya makahimo sang platform kung saan sarang nga ma-download ang mga sabor kag ma-enjoy sa mga users kaangay sang musika. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligid sa takdagal sa isaga kag sa ato naman nga weather update. Ang shear line na nagapekto sa Visayas kag Northeastern Mindanao. Ang Intertropical Convergence Zone
O kung ITCZ, ang Northeast Monsoon na nag-apekto sa nabilin nga bahin sa Luzon, ang Eastern Visayas, Central Visayas, Caraga, Northern Mindanao, Albay, Sorsogon, Masbati, Aklan, kag Capiz, ang mag-eksperyensya sa magalungan ng kaligitan nga may lapta-lapta ng pagulan kag pagpanaguob dala sang shear line. Lauman, ang pagbaha ukon pagguho sa pagkatiphag sang lupa, ukon sa kasarangan tubtub ka sa mabasog nga pag-ulan, ang Palawan, kag nabilin nga bahin sa Mindanao, ang maka-eksperyensya sa ang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanagub dala sang ITCZ. Ang Cagayan Valley, Apayao, Caliga, Ifugao, Mountain Province, Aurora, Quezon, kag ang nabilin nga bahin sa Mimaropa kag Bicol Region ang maka-eksperyensya sang mahina nga pag-ulan dala sa Northeast Monsoon. Ang Metro Manila nabilin nga bahin sa Luzon ang maka-eksperyensya sa magulugaluman tubtub magaluman kakalingitan nga may tumalagsaon nga pag-ulan kon pagpanaguob dala sa Northeast Monsoon. Ang nabilin nga bahin sa Visayas ang maka-eksperyensya sang magulugalumon tubtub bagalumon nga kalangitan nga may tumalagsaon nga pag-ulan kag pagpanaguob dala sang shear line. Ang baybayin diri ang mangin mahina tubtub sa makasarangan. Samtang sa ato naman antad sa temperatura, Metro Manila 23 to 29 degrees Celsius, 11% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kapasugon nga 5 kilometros kada oras, mostly cloudy. Sa Lawag, 23 to 30 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 1% ka chance sa pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 19 km per hour, partly cloudy. Sa Cebu, 24 to 29 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 14% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 21 km per hour, cloudy. Sa Cotabato, 24 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 3% nga chance sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 3 km per hour, cloudy skies. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 24 to 29 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 62% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 16 km per hour, cloudy. Ang adlaw na butlak na 6:04 kay na sang kaaga o kung subugid lamang nga aga kag magatunod na 5:35 karon sa Kasisidmon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa takna nga 6 sa aga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subukan lang sang Martes, Desyembre 28, 2021. Kag sa ato naman nga New Year's Countdown. 4 days to go before Christmas o kon before the New Year 2022. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Borgos. Kag Bombo, Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kag sa ito nga Bombo News Analysis ang ipadala sa isa ka maukod gitag palamatis ang Bombo Radyo Bacolod, ini ang ginpasa ni Bombo Daniel Lecciones. Kag ini ang may tigulo, diin na sila. Kung aton pa nadumduman, sang sila nagapangampanya sa ila palangakuan, plataporma kag ila mga tinikal ila ginapresentar para ang masa sa ila ang magabutar. Apang masubo nga kamatuuran, nga sang bagyong Odette kita ginhalitan, wala na kita nila nadumduman, nga kinanglan kita unta nila tabangan. Apang ang dako nga palamangkutanon, di na sila subong, nga ang bulig nila sang pumuluyo tani kinanglanon, mga biktima sang bagyo, nagakinanglan sang mainom kag pagkaon. Diri na naton may baluan, kung nagabalikid sila sang utang nga kabalaslan, nga kita man sa ila nagbutang sa palangakuan, nga tani sa sining kalamidad, kita man ang ila serbisyuhan. Ang ini ang panguna-una kapananawan ang ipadala ni Leo Siralbo sang Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info.